Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. 14 minutos nakaligas at tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa Lawata, Bacolod, Negros Occidental. Sa kudo malabutan sa signal sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Maayong hapon na naman. Yari kita sa Pizza 21 sa bulan sa September 2020. Makabigini bilang isa ka signifikanteng adlaw sa pungsod sang Pilipinas. Kung maragta sa ato sa nasyon ang hambalan. September 21, 1972. Sukat ika 48 katuig gid subong sang gindeklarar ni anay Presidente Ferdinand Marcos ang martial law sa Pilipinas. Inasiling sang kalabanan nga mga Filipinong dark day sa history sang ato sa nga pungsod. Bangod nagapati ang mga tao nga amo ini ang tion naging kakasan sang kinamatarong kag kahilwayan ang sinuman. Agod na makapungko sa poder si Marcos, ginapirmahan ang deklarasyon September 21. Apang gin-anunsyo lamang sa publiko sa dong September 23, 1972. September 21 man sang natabo ang pag-arestar sa mga nagapanguna nga kritiko ni Marcos nga sanday senador Ninoy Aquino kag Jose W. Diokno. Manamo sa mga obispo sang Katoliko diri sa Pilipinas ang nanawagan sa mga Filipino nga hindi gid pagkalimtan ang mga leksyon nga gintugas sang sining martial law. Bisan pa nga sukat na subong 48 katuig. Dapat dumdumon gid kuno ang leksyon nga ginatugas ang martial law para masiguro nga hindi naliwat pa nga matabo sa atong sining nasyon. Mayon na lamang kabati pagpungko sa nga subong nga presidente nga si Duterte. Dumduman yo maging deklarar man nga martial law. Apang ginpili lamang ang lugar kaga hindi sa bugos nga nasyon ang martial law declaration sa syudad sang Marawi sadtong Mayo 23, 2017. Basta gani martial law may kabuhi gid maka-aksyon nga nagakadula, may magakadala higid nga sibilyan ang ginatuwag balang collateral damage. Di gani kita subong dapat nga mangin mabinantayanon kita sa hulag hindi lamang sang mga opisyal naton sa gobyerno kundi hulag sang tagsa-tagsa. Lain na subong ang sitwasyon, lain na subong ang panahon, ikumparar sang una. Inyo ka-aksyon na Marlon Hirobaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala.
Nano mga balita nga dapat tutukan kanabuon sa mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental. Ara na sa 2,542. 1,002 naman nag-ayo, kagang 48 mga nagkalamatay. Sa record ini maka-aksyon sa nga PHO as of September 19, 2020. Samtang mga nagpalauli nga mga LSIs, ROF kaga OFWs, ara naman sa 15,633. Bausan o pabalabauntat, ini nga mga pagtilaw dala sang krisis sa COVID-19. Ang solusyon ara sa gihapon sa aton taran, sa bulig sa mga opisyal sa gobyerno. Nga ang iban daw wala na sang labot, ang iban ganing opisyal sa gobyerno daw gabarangisin na lang. Kung sino man da ang maigo, di lang mga kig. Hulag-hulag man pag may time. Una sa balita, una sa aksyon. Ano bagay di ba sining nga balita? Oy, maskara sa Bacolod! Mascara Festival! Mayara pa ako? Bacolod! Bato kita! Bacolod! Bato kita! Stop! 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 Waya na'y maskara subong! Kung si Kabuloy pa, stop! Ang Maskara Festival, kaya mo na ginakabig pinakamasad yung aktibidad diri sa syudad sa Bacolod nga ginatuwag City of Smiles kada Oktubre. Kaya mga sound systems kag karaoke ba nagalinagumba ang dalan gutok kag masako sa pagsinubali sa mga tao. Pero subong ang balita, no Maskara Festival 2020. Mayor Leonardia nag-issue sa Executive Order No. 62 nga nag-suspender na sang public celebration sang 2020 Maskara Festival. E mas maayong katemprano pa, matuldukan ng palamagkutanon sa mga tao sa Bacolod nun kung bala may maskara o kung wala. Ang sabat, wala. Ang mga permi na negosyo sa maskara, ngita na kamudaan sa iban nga ideya kung paano magkanegosyo sa iban nga lugar o kung sa iban naman nga pamaagi hindi maskara. Ang ato naman masunod gabantayan kung bala may matabo pa nga Christmas party o kung New Year celebration. Bangod ang aktibidad sa tigkalalag, kansilado naman. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Bacolod, gintap ang isa ka hotel sa syudad para butangan sa mga COVID-19 positive patients. Ano ining lugar, ano ining hotel? Man ko babalaan sa mga tao, tis normal. Siyempre mga mangin na, mabal na sa hindi, tada maglabay-labay anay. Kay basi ang pasyente na nagalagaw-lagaw, blaka maatubang ta sa ulihihaw. Sige balon tanay sa pilakaadlaw, kung nano ini nga hotel. Sa balita nasyonal, nano naman ini? Mainit nga isyu na naman sa Manila Bay. Makakilibot nga laragway nga subong nagalap na sa social media ang picture sang ginatos kung base lindibo paganini. Kada nga tao nagalakat sa dalan, nagainikitay, may face basket man tuod. Pero daw pareho lamang sa isa ka fiesta. Ang padulungan Manila Bay. Agod saksihan ang itsura kag batyagon kung ano kanami sang lugar nga subong ginbutangan sang Dolomite Sand o kung sa bantog nga tawag White Sand. Dawala isla sang Boracay maning itsuras nimo. Hala, ang DOH na alarma. Si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nagkurinot ang agtang nawong sa makit-an ng mga tao nga mayara sang edad 21 anyos manubo pati tigulang nga subong ginadumilian din nga makagwa. Pero nakit-an nga nagdagon-dagon man pakadtos Manila Bay. Ang iban nalintanang social distancing. Ginatawag nga ang Manila Bay White Sand Beach. Formal na ginbuksan nagligad nga adlaw sa publiko sa mga tao. Dungan sa International Coastal Cleanup Day sang DENR. Ang hambal ni Vergere tuman kakalulbaan at tabo. Bangod subong grabe pang kaso sang COVID-19. Sos nadugangan pa ang kasingke sa isyu. Kay dumduman yo ang pagbutang sang white sand sa Manila Bay. Ginulan ini sang pagkamalaot. Bangod damo sa nagpamatok kag nagsiling akong tani ang 369 milyones pesos ang gingasto sa Sining Beach Nourishment Project. Gingasto lang anay para ayuda sa mga tao nga subong, kakurinot sa kapagaduhon, kagutom,
bangod sa COVID-19. Pero ang panawagan ay way makalusot proyekto gid na yon gid. Isubong nagtuga na naman sa isa ka problema. Kabay pa nga ang pagdugok sa mga tawo nga nagkadto sa Seninga Beach maka-aksyon di magresulta sa pagtimbuok na naman sang kaso sang COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang bad news. Sa presyo, libog na naman sa ulo sa mga motorista nga subong sang krisis nag-agwanta. Sa mga masami katughong sang gatongda sa ilang sa salakyan, agod makadalagan, bad news para sa inyo. Bangod bisan pa nga may pandemya, pila ka mga bantog kag indi bantog nga kumbuyahan sa petrolyo, nag-anunsyo sang saka sa presyo sang ila produkto. Nagligad nga semana may pagdubo pero buwas Martes may pagtaas. Buwas na niya Martes ha. Ang Pilipinas Shell Petroleum Corporation kag si Oil Philippines Incorporated nagapasaka sa preso sang gasolina sa 60 sentimos kada litro. Diesel 20 sentimos naman kag kerosene 55 sentimos. Una sa balita, una sa aksyon. Ang clean fuel kag petrogas amo man ang pagsaka magluwas lamang sa kerosene. Ang saka mag-aumpisa alas 6 buwas aga, magluwas sa clean fuel nga mag-implementar sang adjustments sa presyo umpisa alas 4:01 pa sang hapon buwas Martes. Iba niya kumbuyahan sang gatong wala pa makapalayag sa ila sining nga plano. Gani sa mga luyag magpatughong sa ila salakyan, subong pa lamang tughong naagod makakinot sang bisan sentimos lamang. Ang makinot pwede na idugang serong bakal bugas kang sudan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Lasing 24 Aksyon Radio Philippine Standard Time ang pinalamang ina sa ato sa mga pangulong dinalan sa pagpangalaga nato sa September 21 nga edisyon. Sa inyo sa nga palatuntunan, Action Reports Afternoon Edition. Oy, standby. May shabu na naman na-recover. Ginapatihan shabu. Daw bugas no? Ang bugas nga bakal kita tag 1 kilo. Purining shabu nga na-recover maka-aksyon 2 ka kilo. Una sa balita, una sa aksyon. Grabe no? Galusot gapon bisan may COVID-19 crisis no? Standby na ha? Standby. Ibalaunta mga ka-aksyon ang kompletong retalyo sa nga balita ni drug operations na naman sa isa ka lugar diri sa Negros Occidental. Initial report kanabato naton sa mulod diri sa aton mga ka-aksyon. Operation sang Philippine Drug Enforcement Agency akon PDEA subong lang ni kahapon alas 3 nagalaway-laway pa nga balita ni standby ka mo na hindi gid magliso sa iban. Kapin 2 ka kilo sang ginapatihan shabu na-recover sa operation sa atong sining nga mga otoridad. Gina-check nato mga ka-aksyon ha, ato sa nga contact, ato sa nga correspondent sa sining area nga ginpatagayunan sang panibag-o na naman nga drug operation. Ang kilo sang shabu subong ₱1,000,000 na ang bilis na. No, ini-salt lang 2 kilo. Basi kung sobra pa ni 2 kilo blahaw. Ining lugar ni Bao. Damo ni sang ginatawag nga boundaries. Damo sa mga lulutsan. Nga paninguha man ko ng mga otoridad naton pati mga opisyal natos gobyerno daho sa sining syudad ni Puruti Arigapon galusot ay minano ka paninguha dila maka-aksyon. Ga paninguhaan mapalibog mga sindikato para makapalusot sa droga. Report! Detalye sang sa nga balita sa flash report ni Action Stephen Presquito dira sa mga area. Action Stephen, please come in. Yes, Action Marlon na may po no. Kag ato nining balita Action Marlon ning siya ka dako nga drug by bust operation. Siyang aton mga katapo sang PDEA Nokpo kag aton San Carlos sa PNP bilang joint operation ini. Natigayon Action Marlon nga nadakpan no sa ining by bust operation ang isa ka suspitsado apang ang isa nakapalagyo ini no.
dira mismo natabo mga pasado alas 13 nilang hapon diri sa may St. Vincent Subdivision, Barangay 1, San Carlos City, Negros Occidental. Kag nadakpan, natigayon ini nga nadakpan ini si Emmanuel Siabok ipatrolya. Dati naman ini nga nadakpan before action na Marlon sa amuman nga kaso ang illegal nga droga. Kagang iyaw pod nga kilala man naton nga si William Alonev, no? Nga alias Bibi nga nakapalagyo ini o at large pa sa karon. William, So, ano to action Stephen yung family name? William Aloner, no? Aloner kay double L L U Ner. Alioner. Okay. Ang Yes, isa, oo. Emmanuel Siabok. Emmanuel Siabok I. Ang middle name niya Patrolya. Okay, pila edad ni Emmanuel? Oo. Ano siya sa mga gusto nga pagkita so far kay wala pa na state Okay. diri ang iyang edad sa aton nga PDEA action na Marlon, no? But later on, no, makompleto ginaton nini mga detalye. Kag nakuha gid mismo action Marlon sa posisyon sa sining suspetsado, no, nga duwa ka mga dalagko nga mga ining Chinese tea bag action Marlon nga may unod ini nga more or less 2 kilos sang illegal nga droga o nga illegal nga shabu, no? Kag nakasulod naka-impake gid ni siya Marlon nga daw kun ipatanawon ang tea bag nga Chinese ang pangalan, no? Nga color green nga sulodlan nga nakakarton ini, so ara isa sa sulod nga kun imo tanaw nga daw normal lang tea bag ang iyang nga packing. So ang market value ini action Marlon na more or less no pa sa aton nga PDEA agents nagabot ini mga 13.7 million Grabe. ang market value sa sining 2 ka kilo o kapin nga nakuha karon kag subong mobiling sila action Marlon going to Bacolod dira para ipag drug test ining suspetsado. Upod karon sa aton nga PDEA agents. Emmanuel Siabok. Amo ning subject nga action Stephen, si Emmanuel Siabok. Yes. Amo ginini siya ang subject action Marlon. Kay formerly, no, amo naman ni siya dati amo gini iya trabaho as Marlon. So So, as drug this time- surrender regle ni sa naman Yes, action Marlon. para masalistahan sa ato sa mga authorities. Oo, ara man siya gihapon bilang isa ka high value target ini sa gihapon, no. So nakakuha ni sila sa ginatawag naton nga inang sa aton na husgado karon nga may plea bargaining. Oo. So sa ila pagwa action Marlon, nagapadayon sa gihapon sa ila activities sa illegal nga droga. So for now, amo ini karon nga susining operations sa aton nga pag-follow up sa aton PDEA. Kay nasayran naman nato na si Marlon na may balita naman kita nga atong sa Cebu, no, from San Carlos nga 7 kilos. So do amo ni siya action Marlon puno ang upod. Kay ang distribution karon diri sa San Carlos action Marlon, in every barangay do may ari inigid sila nga pangbuyan. So far sa aton information nga nakuha, no, sa aton nga iban nga mga kuan naton. So amo ini karon action Marlon nga ginatingwaan gid sa aton nga PDEA San Carlos PNP nga right away ma-apprehend ini nga maingado before nila ini ma-distribute sa market action Marlon ini mga kadalagko sang sabu nga karon nga nagadalagan na o nag-ari na sa diri mismo sa siyudad sa San Carlos. Sa bali ang area ang ginapatagayunan sa nga bypass, ano ni puloy ang ginisang subject nga si Emmanuel? Hindi ni siya taga dira mismo sir na Marlon. Ay ini si Siabok taga diri ini sa barangay 6, no. Okay. Parola. Yes. Pero nagpangayaw sila dito. Posible nga dito ang ilang mga buyer or ang distribution. Kay sa pag kung sa ato mga PDEA San Marlon nga ini dala sa ila backpack, no, nga nag-mobiling sila. Kaya ang style karon na San Marlon si sini mga drug pushers naton, gamobiling sila San Marlon na wala sila nagatiner sa isa ka lugar. So mobiling ang sistema nga pag abot sa ila sang supply, sila na mismo mag-distribute naman sa ilang mga contacts. Paano nakapalag yung isa nga si William Alioner? So far kay pagka-detect nila Action Marlon nga PDEA agents ng ilang katransaksyon tungkol sa ning bypass, naka-kuandayon ini siya, nakapalagyo gid right away, no? Before pa sila nga naka-encounter gid sa aton mga PDEA agents. So ini si Siabok, amo lang gid ni siya ang mismo subject man nga siya ang wala gid nakapalagyo Action Marlon. Sige nga na sikop gid siya sa aton
PDEA kag San Carlos sa PNP. Ang status subong sang nakpan nga si Shabok gini sa subong aksyon na Stephen. Para na siya karon Action Marlon no gin mismo upod sa vehicle sa atong PDEA nga going to Bacolod Action Marlon for drug test in Sigida. Ang subject ining suspect sa karon si Shabok. Okay. So sige Action Marlon no ato lang ini ma-update ang dugang pagid nga detalye Action Marlon kay base pa lang may ngagaw man sa atong kapulisan nga ma-apprehend pa ining si alias BB. Upod sining ining Shabok so gani nga ma-update naton madugang kag ma-confirm naton ng mga edad sa sini mga suspetsado sa karon. Okay, nag-report ulit diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Exclusive. Una sa balita, una sa aksyon. Toto karon sa kulo kompleto pagig nga detalye kay man ginabiyahe pa kadto diri sa bahin sang syudad sa Bacolod. Kining isa sa duwa ka mga subject sa buy-bust operations. Ang isa na kapuslit pa Portino, kadanlog no. Buy-bust operation tibot silingon aktuhan nga nagadaho sang ginabaligya nga illegal nga droga. More or less mga 2 ka kilo suspected shabu. Ang isa gali ka kilo Action Oliver sobra 6 million no. Di ang bugas subong niya tag 50 lang. Ang shabu golaya sobra 6 million. Una sa balita, una sa aksyon. Balaan tayo ni karon kay sa Rasalenta na basi sobra pa 2 kilo ni bala. Pag-abot diri sa bahin sa nga sunod sa Bacolod. Tutok lang ida. O nga nabatian diri sa Action Radio Bacolod. Ining buy-bust operation sa area sang St. Vincent Subdivision, Barangay 1, San Carlos City. Aksyon Radio Exclusive. Alas 5:34 sa Luantay sige nga ato sa nga patrol. Ibalaunta ka importante ba ni? Subong ni importante mabaluan sang ato sa mag-aksyon labi na ini mga nagastay at home la. No kung anong sitwasyon sa downtown area naton. Sa sering material with Action Jan Diaz. Action Jan, mayong hapon sa report, please come in. Action man may pila ka mga pagligwat sa posisyon sang mga check-up point diri mismo man sa may syudad sang Bacolod. Isa na dira mga ka-aksyon nga kung kamo nagabalabay sa Dalan Araneta sa nasaling ko na dito sa may barangay Panokoy wala sang check-up point pero diri paglabot sa Dalan Alihis drang eksido nga pagsakyal sa tanan nga mga ID. Kung inyo makitaan ang mga kapulisan ang may bitbit nga mga placards nga nakabutang dira Action Mar nga please present or prepare ang imong ID o kung home quarantine pass sa malayo ka pa lang agod nga masapo sa ila nga masakyado kung ma-check ini. Pag diretso mo makagson sa Dalan Araneta ang sadto nga check-up point nga naamtang diri sa ginsang ansang San Sebastian Araneta ang mas ginpaisol-isol nila diri sa tubang sang Negros Occidental High School. Dahil naman karon ng pinibag-o nga check-up point nga gin-install sa aton nga mga kapulisan. Sa piyak nga bahin ang Dalan Lagson sining hapon makabig diri nga light to moderate ang traffic situation ilabi na sa sur nga bahin sa syudad sang Bacolod. Sumugod diri mga ka-aksyon sa area sang Gonzaga Lagson. Dire-diretso dito naman sa area sang Magsaysay Lagson. Panumdom sa mga motorista may araman dila check-up point nga gin-install panibago ang mga kapulisan sa ginsang Ansan Dalan Rizares sa Lagson mga ka-aksyon. Ang sagto nga yara sa tunga-tunga sa Cyber Center kag area sang Rizares mga ka-aksyon ilagin pa isol-isol kag ibutang na giba mismo sa ginsang Ansang Dalan. Pag kung diretso mo naman diri sa may Kabugusan o kung sa norte nga bahin sa Dalan Lagson while dito sa may check-up point nga ginpamtang sa may Buri Road pero karon nga po magkabig diri sa gyapon nga light to moderate ang sitwasyon sa dalaga sa traffic na binako ikaw nagalabay from BS Aquino Drive going ka north sector sang syudad. Kay man mga ka-aksyon Lunes kita nga hapon peak hours na no kalabanan lang gid man nga mga trabahante diri sa syudad sang Bacolod ang nagapinauli sarado nang inatagsa ka mga ginatrabahuan. And speaking of trabaho mga ka-aksyon ang pagsinumbalik sa mga nagapila diri mismo sa may downtown area particularmente sa Plaza Publica Gaulata sa mga dipasahing jeepney nga muna nagatanyag sa libre sakay sa mga pasahero kung sa mga trabahante, essential workers, kag medical workers sa amat-amat na nga nagadamo mga ka-aksyon.
May isa na kapila sa mga salakyan, kung sino magsala, iyay na mga kaaksyon ka barangay Granada, ang kalabanan sa mga pasahero, ang ginabutangan sang bangko, kagin pasulod dito sa may vicinity sang simbahan katolika, sang San Sebastian, Katilcon Diocese of Bacolod. Agud nga maobserbar mga kaaksyon ng social distancing, tandaan gid nga kumiyara, kadala makita, gani nga traffic enforcer, nga may bit-bit dra nga logbook, kung ikaw medical worker, essential worker man, na imo nga daan magpalapit kina sa iya kay miara listana nga ginatabo agud nga ma-make sure nga pasunod ang pagpasakay sa mga pasahero mga kaaksyon. Madamo pagid ang nagapinila siningapon draman mismo sa palibot sang plaza publika lakip na sa tubang diri sa San Sebastian Cathedral. Kung sa din hamtang mga kaaksyon ang origin o point of origin sa madipasay nga jeepney ang ruta Pandomanan, ruta pa Granada, kagiban pa nga mga lugar. Ga naman sa area sang San Juan at tubang sa Bay Center kag Police Station number 1 ga nagaginutok man ho ang mga pasahero nga ang ruta mga kaaksyon padulong barangay Banago kag barangay Punta Taytay. Isa sa gyapon ka problema do amat-amat agid Manila nga nagaan solusyon siguro sistema na nagid lang no sa pagbiyahe mga kaaksyon agud nga ma-make sure nga tanan nga mga pasahero sa oras sa peak hours ka ang isini ang makomodar gid sang ato naman nga mga otoridad. So far mga kaaksyon mo ng pinagurong sitwasyon diri man sa palibot sa syudad sa Bacolod kun dalagan sa trapiko ang aton pagambalan. Naya-naya ang aton nga panahon sa palibot sa syudad hindi pa ang dumad lang gid no mablubugnaw man nami ang dupoy-dupoy sang hangin mga kaaksyon. Ini nga dalagan sang trapiko ang sa gyapon bugos man ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred Green. Kana o kung nakapangapi ka na, healthy ka pa. Sa Batro, lang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa Bacolod Action, sa Bacolod Action, Rad. Okay, dari kita isigida kay alas 5:39 na sa Gabaritor sa live stream. Ayan Arnoco, good PM po. Jocelyn Libo on Despojo, good afternoon. Action Marlon. Alex Fuentes, maayong hapon. John Lope. John Lope, okay. Maayong hapon. Si Marilyn Abarte, good PM. Action Marlon, pamati lang kami din sa barangay Nato, Suligin, La Castilla, nakip safe lang. Okay. Galumpat-lumpat sa Roth Kakuzawa. Okay, good evening action na Marlon from Tokyo, Japan. Monitor lang ko diri sa Bacolod. Okay, Helen Huasna, may hapon. Helen Huasna, Marilyn Abarte, ginatamyaw ko si Sheka Kagtoto Sheko Gavito, Romvel Sinyarusa Hingko. Good PM Action Marlon, shout out lang ko kay Rabbi Isaiah Jules sang Morsha. Olive Prado Gargaritano, mayong hapon sa Marlon. Maria Labiaga Bersabe, mayong hapon po. Mangayaw kami sa inyo bulig dira sa ospital sa Lacson. Ospital sa Bacolod, anak sang magulang ko, dialysis po siya. Mangayaw kami bulig, pigadugid ang pangabuhi subong wala obra. Kadamo gid subong sang bululigan, no? Mercy Flores, good PM Pinas, keep safe and God bless us all watching her sa Hong Kong. Lady Navarrete, mayong hapon lang Marlon sa tarantaran nga taga Pulupandan. Von Ryan, God bless. Jess Asuncion, ask lang ko kung nga ang Aranata Street from Old City Hall to Plaza Damo Naga Park sa Kilidalan. Ano natabo sa City Ordinance nga nagadumili dira sa pagparking? Wala na to effect, di na ang bitaw o palabotan is bitaw. Ha? Evelyn Di Pomoseno, mayong hapon Action Marlon, kag happy declaration of martial law. Happy ya. Sige. Sheila Alagos, good afternoon. Palog lang tamyaw. Saban ako sa Mercedes Barangay Maaw. Si Apong Alagos, salamat. Si Melvin Pinyafiel, good afternoon. Araman si Ina Vuig
na Giovanni ni Duhidog. Monitor lang ko grabe nga hasta subong hindi madula ang COVID sa anong nga rason man. Amo nang palamang ko tanon sa kanabadan kay mga tawo. Gina Galon pagsumeron. Ari lang kami ga live streaming through FB Live ga tan-aw gid kami sa imo ga tan-aw si Elidio Gina pagsumeron diri sa South Bay Subdivision Bago City. Si Menda good afternoon. Great ko lang ako hinablos dara sa Barangay 35 si Stella Maray sa iya birthday subong September 21. Monitor kami diri sa May Kawayan, Negros Occidental. Madamo gid nga salamat rama si Gina Galon pagsumeron. Thank you so much gid hambalya. Si Jezebel A. Pranesa mayong hapon da sa taran-taran. Pranesa family taran sa may area sang Barangay Tagob sa Crucigot. So mga Pranesa family. Gracia Perez Babor. Good day Max Marlon watching from Tangob Rojas. Sa Rojas, sa mga taga-barangay Tangob da sa Porok Rojas. Sa mga sa pamilya ko daan sa Daha family, Porok Rojas. Liza Libuon, good noon, Axel Marlon, watching from Alcobar, KSA. Si Nids Abitong, Araman, okay, dari babaw na kwanto. Si Liza Libuon, good noon, Axel Marlon, from Alcobar, KSA, Club si Nids Abitong. Lucia Roquero Berto, mayong hapon watching from Borwanga, Aklan. Gracia Perez Babor, salamat. Approve ko no, amal ni Gracia Perez Babor, kabarangay ko ini. Ronske Biato Conejos, okay. Gaklap. Kahinay sang iya sa nga pagkwano. Marcelo Toledano, good PM lang sa imo, monitor lang ko di live imo. Marcelo Toledano sa mong Porok Sailan, Barangay 4. Jocelyn Calabaan, mayong hapon. Ronske Biato Conejos, pa-shout out Kuya Marlon watching from Kuwait. Araman si Romy Agsam, good afternoon. Her sa Japan po, okay. Sugar Spices Alba Hanabi, porti, magkatahom sa ngalan. Good afternoon. Ahay kaluoy sang makalod nun, grabe ni nga torture sa aton taran, maganim man, daw di nakagwantang makalod nun. Jocelyn Arisivita Olak, good PM Maxo Radio. Si Sugar Spices Alba, okay, loud and clear gid. Ini for the first time in my life nga naka-experience. Mamanggani, Sugar Spices Alba Hanabi. Lito Dayap, mayong gabi idol, salamat. Si Hinovia Clarito Rowena Clarito Hinovia. Parinti ko ni. Mayong hapon nagsumarlo, monitor lang gali sa Don Salvador. Damo na Hinovia sa Salvador, Benedictum. Lagaw ko na bla. Inday Plaza, mayong hapon lang, Action Marlon. Okay, Erwin Mercano. Good eve, Action Marlon. Nice viewing in Cebu City. Okay. Romy Agsam, dito sa Japan sa hotel, nakastay ang mga may sintomas lang. Rogelio Villarma, mayong hapon watching from Kalubang, Ilog, Negros Occidental. Arama si Cathy Ver, good PM Action Marlon. Iban balikan, taraban, dugay. Thank you. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo. Palikanta nga to sa nga patrol, detalye sang natipon nila nga balita with action. Jan Diaz, ason dyan sa balik ka report, please come in. Makilimos ini ang payag Aksyon Mar nga ginabuyan ni on United Negros Divers and Operators Center kun undok Secretary General Mr. Diego Malacad ini matapos sila nga nagtipon sila mga hapon sa tubang sang Fountain of Justice drablas may daan nga City Hall sa ginsang ansang Dalan Luzuriaga, Araneta. According kay Malacad sa sining nga mga tinion sa ila dastos mera 3,000 ka mga drivers di lamang ina sa sulad sang Bacolod ang wala subong sang palangitan. Kagawa ni ang nagtuga kung nga hindi man nila masustentuhan ang kinanglanon nila binapagkaon nga ginapangita sa ila pamilya Aksyon Mar. According kay Malacad, nagdesisyon ng ilang nga hanay nga magpatigayon sang programa kung magtipon dira sa tubang sang daan nga City Hall. Agon ipabutsag abi sa lokal nga panguluhan sang sulad sang Bacolod nga sila ang nagapayo sang bulig. Nagapakilimos sila Aksyon Mar agud mahatagan sang ayuda pagkaon ang pinakaimportante rin nila nga ginaparawagan gid. According kay Malacad sa pila na ka mga sinimana nga gintay dalom abi sa Modified Enhanced Community Quarantine o kung MACQ ang sunod sa Bacolod nga kung saan suspendido man ang public transportation. Dirigid ko nila na batsagan kag daw nadulaan gid sa paglaom mga kalabanan ng mga drivers kay manti wala sila sang palangitan-an lamang sila sang kita Aksyon Mar agud mabakala sang mga pagkaon. Gani ang solusyon diri ni Malacad nga kun nahimo sang lokal nga panguluhan sa sunod sa Bacolod nga ma-modify ang mga guidelines kung protocol sa idalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Isa din nila kag ginaayo gid among ibalik ang public transportation sa 50% gid lamang. Kaya according sa iya, ang ibang mga negosyo ginapanugutan kag ginanglanon gid sang salakyan labi na public transportation mga kaksyon. Ikaduha nga butang tiyang palangitan-an sang mga driver ang amuman ng ila mismo nga ginapangitaan gid sang pamaagi subong nga tinihon. Aminado si Malacad nga nakamaton sila sang ayuda, unang ayuda abi sa gipaydalo sa MCQ ang Bacolod. Apang according to siya, iya aligasyon wala man nila kuno na puslan kahit hindi nila magkaon ng bugas kagalabanan kuno sa mga noodles te expired. Ini kuno nga mga ebidensya ang ara dira sila talpapan sa undok kay para kung pangitaon abi sang mga departamento nga concern ila mahimo mapakita Aksyon Mar. Yari si Mr. Diego Malacad ang Secretary General sa United Negros Divers and Operators Center o kon ondok. May natilipat nga pila kadlaw no sa mga pulo pa kadlaw sa kayo kami tani kay mayor kag sa membro sang ITF sang bugas ki mga driver na mo kun luoy ni ginaw ga pangayo ang kabataan wala na gid makaon ayo pinsindihan nila tani nga sa nabilin nga mga inadlaw kami arang gid man pertencer sa driver ano nga man gina pangayo lang mga anay kaso wala pa kay trabaho wala na kaano sa so ang almost mga 50% sila subong wala ginayano kay iba sila kapur pamanday kapangalog kapanapas kahoy kapang obra-obra sang ilang flower pot so mga 3,000 pa sobra no ang aton wala gikakaon wala pa nalabot ang iban nga
nga mga grupo nila ni Mambit, nila UGC. Kaya subong ang para na sa shuttle service, kilala na ka-driver no, mga 48 unit, ginugahan nila katungad do mga galambot na 96. Hindi Japon ka kumplaser no sa kinalano sa atong mga driver. Kaya kami tani nga kung pwede, makabiyahe lang mala 50% para mabuhi ang ekonomiya sa Bacolod. At the same time, makakaon-kaon kami nga, hindi na kami magsalik kay Mayor Ding. So, kung tilingon do plano nyo, ayun yung tani mo kang public transportation, pero limitado no? Yes, ang amo na yung pwede lang yung minimal kayo, 50% na sa salakyan para kami na yung magbulos-bulos sa dalan. Eh, hindi na pala natin pagsukto niyang gobyerno, kaya kabalo kitang gobyerno subong anak ko sige aplikasyon mo. So, hindi rin mga kami niya matutukan, tagaan na lang kami nila authority nga makabiyahe kita 50% eh, nabutang mo na sa MSCQ nga pwede i-modify sa aton ng mayor mo. Kabalo ta si mayor, may mga tao na nga nagalibot dire, inuping minsindihan yung among sitwasyon nga kakapoy na kitang gutom. Aksyon malabat yan si Mr. Diego Malacad, ang Secretary General sa United Negros Divers and Operators Center o konondok di mismo sa may syudad sang Bacolod. Tingnan may pila dito kamo dinapit nga bisita ang mga pagpahayag sa pinapagid ka mga opisyal sa gobyerno nga nagtampog sa bumanismo nga hublog protesta ang mabatian sa pinakamayo sa Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod. Sa tiyak na bahin sa inyong material na patrolkron live kita nga nag-report, di naman liwat sa may plaza publika mga aksyon. Ang sitwasyon diri, wala pa gid man sa pagligwat sumugod abit kaginatan niya ginilid sakay sa gihapon nagaginutok ang mga pasahero damo abing nagapilahay kung kulang bagid ang mga jeep abing nga para magka-akomodar sa tanan ng mga pasahero nga nagapinauli mga kansyon. Ang oras nato lapit na sa isang gabi pero ang pila diri sa mga pasahero, mga essential kaga director workers labat-labat na mga kansyon ito nagatirin-tirin nakakuna nagatiyog-tiyog na bala ang pinilahay diri medyo laban-laban na gid man sining nga hapon. Balita gikan sa patrol ang talibot sa Bacolod Action John Diaz, kuna sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radio. Stay healthy, live better, pagi sa life. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Oy, balikan ta kato sa kabaritor sa live stream. Maricel Cambonga Sadio, mayong hapon lang galida sa hinubaan sa Mangga Family Cambonga sa Ubong Action na Marlon. No? Ang iban daw nagpilit sa okay lang, why sa problema. Ano sa ho? Ari. Geraldine Arabis Albarina, mayong hapon sa inyo, taran-taran. Okay. Taga ano sa konsa kapilit sige. Okay lang, why problema. Ang sa dalom sa pepe kanaga konsa sige. Geraldine Arabis Albarina, mayong hapon. Area, okay. Alikanta. Okay. Sige. Ga-approve si Inday Blaza, si Maricel Cambonga, Inubaan, Mangga Family, Cambuga sa Ubong Action Marlon. Salamat kita. Iban. Yari pa di. Aras dalom.
Ari lain gali na tumukanta. Inday Blaza, Maricel Cambong Gasadio, salamat. Si Geraldine Arabis Albarena, si Jelen Romero, good eve, tanaw ko di Akso Radio. Binalbagan sira, salamat kin sa imo da. Okay. Thank you. Agapasumbanwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw na ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong nakalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Napamati siya. Si Nunoy Manggubat, gamonitor ko Villa si Rvando Street, Amoy-moy, amuman sa Rosario Heights sa Sunrise Cafe si Madam Susan Saldoa. DTX 500, kung nagapangita ka mo maka-aksyon, nga makahatag alibyo sa inyo kung nagabatsag ka mo sang hindi mayosin sa ring atay, problema, orion ka mo bagod sa kasakit sa atay nyo, sabat sila maka-aksyon, pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa ibang nga butika sa inyo lugar. Si Alex Torres, gamonitor man, ang iban nga nagpadala sa ila sa nga mensahe, palo pasensya, di ta na malabutan kay damo sa mga nagsululod nga balita, no? Salamat kaya buwas naman. Pagasunod na aksyon balita, evening edition with action, Dale Salazar, kag-aksyon ang defensor. Ako naman aksyon na Marlon Henovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.